Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time ay 1:36. Uy, what happened? Okay lang na siya, Tita Wilma. Mayong hapon naman sa iton mga palangga ng mga tagpalamati kag syempre, welcome naman sa iton pagpangalagad. Karon nga hapon sa palatuntunan, This is My Life, na? Sabadong edisyon, Disyembre 5, tuig 2020. Ti kon tanawon na itong tawi, ang ato na pagpangamusta sa ila dira, na? Sa inyo dira, kung nagapanyaga na do mayong Sabado ta, mayong Sabado nyo. Anong ginsaluhan ninyo kay ara tanan ang aton sa ni mga palangga, kaupod naton, pati na ang aton mga salawayon, pero mainanggaon nga mga chikiting, Tita Wilma, di ba? Okay lang na siya. So, sa aton dira mga senior citizen man, okay lang gihapon, di ba, Tita We? Yes. Kay tikon lang tawon naton sa pagligad naman sa mga inadlaw, malapit na gidlang para sa aton sa ni countdown antes magabot ang adlaw sang Pasko kag bag-ong tuig. Pila na lang, Tita Wilma, kaadlaw ang nabilin? Ay, huo nga mga anak ka mo. 20 na gidlang kaadlaw. So, 20 days before Christmas Day and 27 days before New Year. Makita naton ang mga puni. Mga dekorasyon sa nagkalain-lain nga bahin sa aton palibot. Halin sa inyo tag sa kapuluyan, sa aton tag sa kapuluyan, bisan magamay lamang nga bagay nga makapahinumbon sa aton sa ginatawag nga Pasko. Kaya ti kabalo kita yung ang Pilipinas amo may pinakamalawig nga selebrasyon sang Pasko, na? Wala halin niya Setyembre, tubtub Disyembre, Enero pa yan mo, na? Samtang iba niya mga Disyembre na lang, late December before December 25 until New Year. Kag tinabatian man naton kung paano magselebrar iyang Pasko sa ang nagkalain-lain nga mga pungsod. So diriya sa aton sa Pilipinas, makabig na naton ini tradisyon sa mga Pinoy ang pagsaulog sang Pasko. Madasig ang pagligad sang adlaw, kasan ulang nagsulod ang bulan sang or kasan ulang nagsulod ang una nga adlaw sang Disyembre, pitsa 5 na. Pagkaligad na isa, dua ka simana, masugod naman ang aton simbang gabi. No? Ang siyam ka adlaw nga pagnovena, antes iya ang pagkatao sang aton sini manunubos o kung ang aton manluluwas. Nasa diin, bisan amo ining aton sitwasyon sa karon, amo sini kapurauton ang aton sini pagsinalayo tungod sang pandemic nga aton ginapangatubang, pero ang tag sa kapuluyan, ang mga kabataan, ang mga ihada kag mga ihado, nagabatsyag sang kalangkag excitement, di ba? No? Para iya sa mabot nga Pasko, kay ti, hindi naman kamo magka-caroling mo, no? Kundi bisan sa video chat na lang, or voicemail, nga ipadala ninyo sa inyo maninay kag maninoy, kantahan kag mag-greet lang.
Merry Christmas Ninay, Merry Christmas Ninoy. O kag magsiling Pasko ko diin ay abaw ang mga maninay kag maninoy magayuhom na lang ina na kay kadamo subong sang mga pamaagi pinakamahapos nga pamaagi iya sa pagsilibrar sang Pasko. Pero ano bala ang Pasko, Tita Wilma? Paamo ka na bala? Ang Pasko, saan to lang ya kaugalingon nga paghangop ang perception naton. Amoy ning amo iniiya ang panahon sang pagpatawaray, ang panahon sang hinirupay, kag siyempre panahon sang pagpaambitanay kag pagpalanggaanay. Ati, ikaw na dipandi na sa inyo ya kung ano, basta para kay Tita Wilma mo na iya. Importante lang, mabatyagan naton ang espiritu sang Pasko o po nga tuntag sa kapamilya. Bisan may kabudlayan sa karon kag daw, hindi naman ta kasilinga daw ka-imposible, katungod may mga posibilidad naman, mga kabudlayan lang para sa aton man mga pagtipon. Pero sige lang, updanay lang kita tanan sa aton sini pamilya. Kung hindi man face-to-face, pareho sang aton sini mga estudyante sa kaeskulahan, bisan hindi face-to-face, dayunon sa gihapon ang reunion sang pamilya. Dayunon sa gihapon ang Christmas party sang pamilya. Kadamo pa maagi, di ba? Tungod sang online. Basta may wifi lang kamuda kag mabulubugat nga data, pwede ka mo ka virtual Christmas party, virtual family reunion. Ara ka mo enjoy di sila, enjoy man sa pihak, so nagakinit anay, masadya ina tanan. Tika kung may internet connection ka mo dira iya, pwede gid, di ba? Pwede gid ninyo makunek ko ng inyo TV, di ba? Amon na subong niya ka high-tech sang tanan. Kung smart TV, pwede ka mo dira makita nyo din sa inyo television, di mayo na kay dako iya ang ang monitor nga makitaan ninyo na ara din ang inyo mga pamilya makitaan kag maka-joke mga inopdanay, mga sinadyahanay, balitaay bisan paano kinahanglan himuon tana Tita Wilma. Kag bisan masiling ka pa nga pigado ang Pasko sa karon, sa mga Pilipino wala ya pigado. Pigado man kag sa indi, dayon ang Pasko. May pandemic man o kung wala, dayon ang Pasko. Kaya sa mga nakabata na senior citizen, mangkot lang ko. Baton nyo na inyo 13th month. Sa mga may pension, di ba? 1, first day, and 16. Sa iban sa 16 pa na pero sa mga nakabato na sang ila sini mga pension, sang ila sini maglo sa pension, ila man 13th month, tingala ko nga man nami ang yuhum-yuhum sang etong sini mga young at heart, especially ang etong mga pensioner. Di malipayo na kay nga makapanagtag sila yabisan piso-piso mayo kung di ka kigan sang imo apo, no? Mana mga kabataan, subong tagaan mo piso, hindi naglala piso. Tagaan mo 20 pesos, why na ni? Hindi pwede 50 or 100, nan. Pero kung nagalagting, nagasampok ang kilay, nagakurinot ang agtang. Sige lang, Tita Wilma, padayon lang kita kag tungod Sabado subong nga adlaw na lingaw-lingaw bisan paano bisan hingalit, so magaupdanay kita sa inyo dira mga radyo sa kutob sang aton malabutan tubtub teknala stress sa 684 kilohertz. Si Tita Wilma upod ninyo. Sa ato naman Facebook page, basta nga may Facebook account ka mo, syempre kadto lang sa Action Radio Bacolod, ara dira video live, click updanay kita ni Tita Wilma. Kag ara man dira ang mga labas namon nga mga balita sa karon iya nga adlaw na halin kainas ang kaagahon tubtub pa ina karon iya sa tungang gabi, na kag ang tanan nga mga natipon nga mga balita sang news center sang DYEZ Action Radio Bacolod makit-an ninyo sa amon sa ni website. Pwede gid kamo dira makalag-in sa www.actionradiobacolod.com.ph. Yes, pwede man kita dira maka-updanay kay may radyo man da. Picture na sa radyo, click nyo lang na. Updanay gihapon kita. Kag ada man kami sa YouTube. No, sa YouTube,
I-search nyo lang ang Action Radio Bacolod. Ara dira ang mga taynan nga mga public affairs programs sa Action Radio Bacolod. Ay, may una 45 Action Radio Philippine Standard Time. Kagati subong iyang Sabado, wala si Tita Wilma basahon nga mensahe o konsulat halin sa iton mga palangga nga mga tagpalamati kay break na pag Sabado magka-istorya kita sang kung ano nga mga maayong ideya, ano nga mga informasyon nga ito ma-share sa inyo na hanungod niya sa Pasko. Ang naman siling naton, ano to gani Tita Wilma, no? Ang masiling mo ba lang sa panahon sang Pasko, samtang nagahilapit ang adlaw sang Pasko, kung ikaw may trabaho, bisan wala paghani, kung ikaw ang ginikanan, ang imo paminsaron, ano ang ipamaskwa ko sa mga anak ko man? Ano ihatag ko sa akong mga ihada kag mga ihado man? Ang unod sang pensar mo bala kung ano ang imo mahatag, no? Ina sa mga material nga bagay. Pero kung wala gid kita ihatag, ang aton presensya, ang aton pagpabatsyag sa ila nga ara ikaw nga nagakabalaka kag nagapalangga sa ila dako na ina kay ti pwede man nga adlaw-adlaw Pasko, di ba? Pero bisan magkainano pa ikaw paminsaron mo gid ano man ang ipasko ako sa kaugalingon ko man na para balang kaugalingon mo may consolation man bisan paano nga madumduman mo man ang kaugalingon mo sa pihak nga ang tanan ginapanumdum mo sila tanan dumdumaman, kag balik daman ang imo kaugalingon. Kag magluwas na Tita Wilma inang kung paano man ikaw bala makalikaw sa Christmas stress bo kakadamo. Man ang iba subong nga hingagaw pa yan mo. Amo ni nga masiling wala kwarta, amo ni kapigaduhon. Pero pag hingagaw yan sa mga Christmas decor, sa mga Christmas whatever nga mga chuchu dire nga kinanglanon sa itong puluyan, abo ang mga iloy hindi ginaya malikawan, ha? Basta nagabinuligay lang siling naton gani, i-ano lang, i-recycle lang ang mga nagamit sa mga nagliligan ng mga tinuing, pwedeng kid, na? Hindi niya siling kung ano pa. Ang importante subong na may nagaigpat-igpat lang. May nagaigpat-igpat nga lain-lain nga kolor nga makapahuyuhum-yuhum sa imo. Magkapayum-yum ka makalingaw kag makapatumbo-tumbo sa mga kabataan. Ilabi na mga Christmas lights nga may music. Enjoy na pati si Lola kag si Lolo pro no? Okay, kapin pa kon mag-abot na ang kasisidmon? Nan. Kag pasigahon, nagakalingaw na sila ya. Ano man lang naman, ha? Yes, padayon kita Tita Wilma kag ang nagahulat man sang ilatag sa ka-horoscope. Kag sa mga greetings gali naton, pwede man ka mo makasend na kaya may chat room kita sa FB Live. Matype nyo lang ng inyong mga greetings. Tamyawon na ito kamusta kutuman sa mga labutan ni Tita Wilma. And then sa itong man text hotline. Ha? Sa itong text hotline, pwede get. Mas-send din yung inyo sini mga panamya or greetings sa 0938-2255017. Again, 0938-2255017. Pero ang tisman sa itong sini-update sa COVID ang panahon naton karon nga adlaw ti matugnaw gin man sila sa ibang tawid do Sabado do kanami man anay paadlaw-adlaw bangon kag magburo-bari kutot lang anay siligdaan ano ti kay mabulubugnaw mo pero pag ulo adlaw na gani mga alas 11 alas 12 atin nga medyo mapaang-paang naman kakainit-init naman, di ba? Nagwa sa haring adlaw mo. Nan. Well, anyway, ang northeast monsoon, o kung nangamihan, amo inang padayon sa subong iya nga nag-aapekto sa northern kag central Luzon. Diba? Kag maka-eksperyensya man sila sa nga magalumon nga kalangitan, lapta-lapta nga mga pag-ulan sa bahin naman sa Ilocos Norte, sa Apayao, sa Abra, sa Kalinga, sa Mountain Province, Cagayan, kag Isabela. Pero may ara man Tita Wilma paandam sa iban nga mga lugar nga nasakupan sa Luzon nga maghalong man sa posible landslides na kag mga pagbaha-baha inaya resulta man sa mga pag-ulan-ulan, di ba? Yeah, so kung sige-siging ulan, magsigi man baha mo. Oh. Di kung sige baha, maghumok ang duta, labi na mga matagas nga bahin,
kag magtiphag ti landslide problema nga dako sa mga natungdan. Okay? So extra careful man, pero diri sa ato niya sa Dakbanwas ng Bacolod nga probinsya sa Negros Occidental, may ara man kita ma-experiensyan nga pag gulugalom mga pagtupa man sang ulan umpisa sa siniiya nga hapon. Teka daw na naman nga daw kahapon, daw kada hapon, no? Pag gulugalom na dugo-dugo manaliti ni ginigulpi lang magtupang ulan, no? Nine, alert lang. Kinahanglan gid. Kag halong ang mga kabataan sulusawaya lang Hindi magsagad sulay sa taliti ukon ulan man kay ay abaw ang sipon o bukag trangkaso. Kon atakihon gani amo pa ni pandemic nga ginaatubang ta sa karon bo mga anak hindi giga mo mapasaway kay kabulay gid nga. Anyway, temperature nga about tiyaga naton sa Dakbanwas ng Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental from 24 to 30 degrees Celsius. Ang ato naman hari nga si Haring Adlaw nagbutla kay alas 5:51 kag magatunod naman karon alas 5:24 sa hapon. Okay, amo nang aton man nakuha halin sa aton Weather Bureau sa Pag-asa. Kag sa ato naman update sa COVID-19, nagtaas-taas kahapon kagamay lang to sang numero, di ba? Single digit lang ang aton sa ni bag-o nga kaso sang COVID-19, subong araw nagduha 20 or 20 ang bag-o nga kaso sang COVID-19. Di sa karon may suma total ang Dakbanwas ang Bacolod sa 5,445 ka mga kaso. Ang probinsya naman, may nagduga nga bag-o 29, may kabugusan man nga 6,065 ka mga kaso ang probinsya sa Negros Occidental. Kabugusan nga Western Visayas, 84 sa kabilugan ang bago nga kaso nga nagdugang. May 20,139 ka mga kaso na ang bugos nga reyon. Western Visayas. Pero ang aktibo dira sa 20,139 na aktibo mo silingon ara pa na nagasupler o nagaantos sang coronavirus 1,823 na gid lamang. Salamat gid. Pero may dugang nga nadulaan sang kabuhi kahapon. 7. Sa kabugusan, ang rehiyon may 584 iya ka mga kabuhi nga nadula tungod sining pandemic sang coronavirus nga ini. Okay, sa bugos naman nga Pilipinas, may kabugusan na kita nga kaso sang coronavirus sa 436,349. Sa liwat, ang Pilipinas may 436,345, sorry 436,345 ang kaso sa Pilipinas. Okay, kag sa bugos naman nga kalibutan, naglabot na sa 66 milyones, 66,224,358. Amo inang aton sa ni update sa COVID-19 karon iyang adlaw. Pero ang pungsod Pilipinas sa aton man nasiplatan ba lang nga mga updates mangino amugin man paabot niya sang Department of Health. Ilagi na paabot, ilagi na expectar, ilagi na saligan, ginalauman do something amo sina nga malampuwasan sang Pilipinas ang tanan nga ini. Malampuwasan ini ikatlo nga quarter, no? Sa ikatlo nga quarter pa sang tuig 2021. Kasa diin nakasiguro iya ang Department of Health nga mangin safe na ang pungsod sa pamahog sining COVID-19 sa tanan nga mga lugar sa bugos nga Pilipinas. Kung mga third quarter, February, March, April, May, June, July, August, mga September, dira, no? Mga third quarter, nga dira. Amo na nga about sa Department of Health. Kabay pa nga malampuwasan na ito, ini mga malampuwasan na itong quarantine protocols nga ini na
Kag sige lang, padayon lang kita, no? Padayon kita iya nga magasunod sa tanan nga mga pagsulundan nga ginapahimo naton. Pero abi ninyo tuhay ina sa pagtan-aw sa nga NEDA o kun National Economic Development Authority nga magapabilin ang quarantine protocols sa bilog iyaso no sa ila bilog idya nga tuig 2021 kag 2022 pagidya makalampuas ang aton pungsod sa siniginatawag quarantine protocols. Pero siling naman ni Health Undersecretary kag spokesperson Maria Rosario Berhiere nga siling niya may posibilidad man nga mabutang ang tanan kag maplastar ang tanan nga bahin sa pungsod sa Modified General Community Quarantine o kun MGCQ sa second quarter sang 2021 kun mapabaskog sang lubos ang gatekeeping components pareho sang epektibo nga surveillance, contact tracing, quarantine facilities kag COVID testing. Di kun makumpleto na ang kapasidad sang health system kag ara sa low risk na ang pungsod, pwede na suno sa ila, no? Nga mapatuman ang new normal sa third quarter next year. Tisay dalom yung sang MGCQ, pwede na makagwa sa balay ang mga nagaedad 15 to 65 years old, samtang pasakain na iyang kapasidad sa mga establishments, no? Pareho sa mga sinihan, sa mga restaurants, sa mga simbahan, kag iban pagid, no? Mapadamo-damo tub-tub 50%. Pero pahinumdum sa gihapon nga ang pag-angkon sang bakuna nagakahulugan nga safe na sa COVID-19. O na kinanglan mapadayon gihapon ang ginatudlo kag ginapatuman sa aton nga minimum health standards para iya nga mas mangin safe kita sa palaabuton. Di ba? Kinahanglan lang gidahimuon tana. Kag magluwas man sina, ang internet speed sa Pilipinas, suno man sa report, nagdasig kuno sa pihak sang pandemic. Ara man, nagdasig na internet signal sa pihak iya sang gina-eksperyensya nga pandemic sa aton pungsod, base ina sa November 2020 report sang Ookla Global Leader na siya sa mobile kag broad network intelligence testing applications kag technology. Pare naman sa fixed broadband ang pungsod ang may average download speed nga 28.69 megabytes o kung 262.71% increase halin sa download speed nga 7.91 megabytes sang sang July 2016. Di sa mobile network overall performance naman nabalag ang average download speed nga 18.49 megabytes nga nagsaka naman sa 148.52% halin niya sa speed nga 7.44 megabytes sa itong July 2016 man. Kabalo naman kita nga una man nga ginpangabay to ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga telco services oy padasigan yung internet speed this year. Di ba? Naghambal ginang presidente. So kabay pa hambal man lang na nila pero sa tutuod kita nakabatsyag why nagaugtas ta gani mo, di ba? Nagaugtas gani kita ilabi na aton mga kabataan sa tiun sang ila siniklase, nagaugtas kay nga nagahang or nagaloading ang ila sini mga cellphone or ang ila sini mga gadget. Alauna 59 Action Radio Philippine Standard Time or relax lang ka mo dira. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Ang itawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad
Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team. Hi and hello. Anay din sa atin mga FB lovers. Yes, may hapon da. Sir Alex Montesa, good afternoon. Good afternoon, Tita Wilma Tamyaw, linglihog sa akon hinablos nga gwapo, Juris Toledo. Happy 33rd birthday today. Enjoy your day. Thanks, gid Tita Wilma, and God bless. Inahalini na kainday chinisulgon. Agaulan da sa inyo, Tuto Alex Montesa. Good afternoon po, Tito Wilma, Action Radio from Alan Dimuos, Remia Conclara Antiporda. Mayong hapon man sa imo, with love. Inday Cory Vidaha, mayong hapon watching from Kuwait. Yes, good morning sa imo, good afternoon diri sa amon. Mayong hapon, Miss We, Yazaw Malumina, Miss Heaven, thank you. Mayong hapon, Tita Welly, hugot tamyaw sa akon iloy nga si Jessica, kagakon utod nga si Edsel. Naga-monitor gid kami diri subong sa imo balatita. Ang nagapatamyaw si Jill or GL Andre. Nining Malu, hello Tito We. Halong gid sa pagbiyahe, kamodera ha. Halong gid, importante gid ina. Ha? Good luck lang dira sa inyo and enjoy. Pa-shout out lang da sa taga-Sumag, Hipaya family, good PM, Action Ati We. Kagwapas ang hair ta. Keep safe always, gray hair, nasta we mo no? Okay, ash grain asa. Silbeth Yap, good PM Action. Tita Wilma, salamat man. Kay Jason Canado, salamat man. Tita Wilma, dason nga si man na mumabasa ang hakon hamot-hamot nga istorya. Ka-entry akon ipadala. Yes, ipadala. Ginpilian ko pa. Nangin madinalag-on na ako sa SAP. Kabay nga mangin madinalag-on man ako sa istorya ko. Para sa programa mo nga napunan sang paglaom akong tita sa kahawaan, dili maupangan ikaw ha. Rizali, mayong hapon. Kaga Rosalina Arellano Espadero, salamat man. Rosalina Arellano, yes, okay, gid ko no. Mayong hapon, Jocelyn Libuan Despujo. Yes, Tita Wilma, lihog lang ko tamyaw sa akong pakaisa nga si Judith Bamboanga sang Barangay Bata. Happy birthday nang. Judith Bamboanga, happy birthday. Halin ka Inday Deresa. April Joy Bueno Flor Gaston, good afternoon. Hello, Energy Fans Club. Ginatamyaw gini Inday April Joy. Ginatamyaw ko lang da. Duha ko kabata nga nagapahuway-huway subong. Kay bugnaw ang tiyempo. God bless Tito Welms. Marie Asop, salamat gid. Greet ko anak ko kay Precious Honeybell Tapdasan. Happy 70th birthday, December 5. Please. Is watching from Cainta, Rizal. Jessica Dumalauco. Good afternoon, Ma'am Wilma from Airport Subdivision. Nelita Viñas Moya, salamat man. Kay Breath Heart Tunato, good afternoon po. Sa Tabo Ilog kay Andrew Manggilan Villarosa, salamat man. Ara man si Robelyn Mahilom. Monitoring always love you Inday Chin Officer, salamat gid. Okay, abalikan ko lang karon ang aton sini iban pagid nga mga greetings ha. Relax lang kamo da. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit.
Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Amon sa Bacolod are available sa tanan nga the generics pharmacy, sa tanan nga wakong Chinese drugstore, kag sa tanan man nga alas 2:08 na Action Radio Philippine Standard Time. Ano ang aton ma-share sa atong sa mga palangga nga mga tagpalamati dito sa subong iya nga hapon, ti siling naton Pasko, nagahilapit kag nagahilapit na gid. Kag hindi na gid naton iya ina mapunggan. Ti ko nagahilapit na ang Pasko, ano bala ang aton sinihimuon? Ano bala ang makapaayo para sa aton? Diba? Na-mention na kainan naton nga hindi lang ang aton mga ihada kag mga ihado ang mga tao nga mga palangga naton ang aton dumdumon sa adlaw sang Pasko, kundi kita man mismo sa aton kaugalingon dapat gid naton dumdumon nga kinahanglan hatagan man naton konsuelo ang aton kaugalingon. Di ba? Kinahanglan may konsuelo man. Kag kinahanglan taga-iman gift ang imong kaugalingon. Ilabi na kung may trabaho ikaw, may palangitan-an ka man, ay hindi lang ang tanan ng mga tao sa palibot mo, ang mga palangga mo sa kabuhi, ang imo panumdumon, kundi dumduman mo man ang imo kaugalingon, kay deserve mo man mo, di ba? Na
deserve mo gidiya. Kay samtang nagalapit, pagligan nga nagaligad ang mga anadlaw, lapit na ang Pasko. Kay mabatyagan naton ina subong, di ba? Bisan sino sa aton magsiring, Pasko, pero magwa ka gani, kag magdulom-dulom na makita mo dang mga dekorasyon. Kasi baw do Pasko na gid sa ila iyaho, di ba? Nakang nagasugod naman ang aton pagbatyag sang mabugnaw nga dupoy-dupoy sang hangin. Ano sila nila nga malamig na ang simoy ng hangin. Tubtub sa mga nagaigpat-igpat nga mga Christmas lights nga makita sa aton mga mata. Ilabi na sa kagabihon. Ay, ang may ara, di ba ang Christmas Village dira iya sa may ara na pero daw nag-open na, di ba, sa mga kabataan, pero galing baw kabudlay pagid igwa ang mga kabataan. Kag syempre sa piyak man sa mga sunod-sunod nga problema nga aton na-encounter karon nga tuig ina tungod sang pandemic, may mga trahedya, kalamidad nga na-experiensyahan ng iba naton nga mga kauturan sa pila ka parte sa nga aton pungsod Pilipinas kag sa bilog nga kalibutan. Kag madamo pagid sang aton gina-struggle sa karon personal. Pero wala gid ta mahimo kay dayon sa gihapon ang ginatawag naton most awaited season of the year, di ba? Ay, no. Tuod din man nga ginatakos iya ang aton sinikabakod bilang tao, bilang tinuga sa mahal nga Diyos. Kinahanglan man, bisan ginatakos ang aton ikasarang, ang aton kabakod, ang aton katampad, oy mga anak, deserve man naton nga makabaton regalo ang kaugalingon naton, di ba? Hindi man naton inapagkalimtan. Mayari ko di mga best gifts to give yourself this season of Christmas. Bisan gagmay lang na kang ng konsuelo lang iba sa for the whole year nga imo pagpangabudlay. May ara man pasalamatan kaugalingon mo sa imo do muna ibla. Titawe no. Tikay tuon man gid ay mga anak kamo. Pwede man. Narigaluan mo kaugalingon mo rilo. Pwede gid, di ba? Ina sa pinakamapuslanon nga gamit nga kay ti magamit mo siya adlaw-adlaw. Ilabi pagid nga makasiling kay lawing na paggamit mo magluwas adlaw lang dugay pa ya, di ba? Kag magluwas pagid sina maka-remind sa imo nga kinahanglan di ka malate. Kag syempre dugay-dugay ka lantaw sa imo rilo kay ginalantaw mong oras. Kay kabalugid kita nga ang relo symbolizes iya sang time, di ba? Nan. So, ara man nga ginapamatud-an sa mga nakaligid nga mga binulan nga sobra-sobra ka importanteng pag-angko naton sang oras sa aton kaugalingon. Kag dako man ang oras nga nahatag naton sa aton panimalay. Dako man nga oras ang nahatag naton sa hoo. Ti dako ang benepisyo sina sa tanan iyang aspeto sa aton kabuhi. Physical, emotional, mental, kag spiritual. Di ba? Kay ti ang imo ginabantayan ng oras lang mo, maano ka pa daabi iya, kinahanglan gid. Kag magluwas pagid sina Tita Wilma, bakli man kaugalingon mo bago nga bayo, bi. Kay kada Pasko, syempre, wala gina inagakadula bago nga bayo, labi na kung anong uso, subong, ti kung uso man o kung hindi, basta swakin sa personal taste mo, di ba? Okay na at least may ara ka. Pero ay kung naghambala, bakal ka rilo, bakal ka bagong bayo, kay kung ubos na ang imo sweldo, daw ko ng imo 13th month ko bonus dira. Either lang na sa ila sa mga ginasawasyon ni Tita Wilma, pili ka lang da. No? Para nga malipay ka man. Hindi importante kung malahalon. Hindi importante kung malahalon, gid ba lang nga bayo ang baklon mo. Ang importante dira nga, mabakal mo, masuksok mo, komportable ka, wala na ya kaso, happy lang ang imo kaugalingon nami gid. Ulan sa gwa. Ang ulan sa gwa gato pa. Kaya magluwas sa bayo, syempre sapatos, no? Kung daw medyo dandaan mga sapatos mo damo ka man bayo, kumarilo ko. Prioritize siguro may paskuhan ko kaugalingon ko sapatos ay na kay ti tungod amat-amat naman nga nagahalog-halog ang mga health protocols, ti kung may time kag may chance, pwede ka naman makagwa kadto sa mga malls, di ba? Sa mga department store para makabakal ka, di ba?
panigurado lang nga ang aton mabakal bala magamit naton gani dapat naton baklon inang may quality nga sapatos para nga mapuslan naton sa malawig-lawig. Medyo may kamahalan pero dugay mo magamit tungod hindi ka na mag-ilis-ilis pa. Ti kung may sapatos ka nga madugay mo na gustong irigalo sa self mo, ara, tiun na ina nga baklon mo para sa kaugalingon mo. Kag bantayan mo mag-sale kayo kalabanan, subong may sale mo, no? Kakadlaw si JM. O, kung kalabanan subong no, mag-sale pag halog-halog ni sang aton sa ni, quarantine status, every 15th or end of the month na may mga sales, bantayan mo mag-sale kay mabarato ng sapatos nga tandaan mo gyan. Sa mga babae naman, kung pwede, kung ang imo bag medyo daan-daan na, isa ina ka best gift para sa imo. Sa mga kababaihan, sa mga nagatrabaho, sa mga estudyante, yes, pwede man. Sigurado, okay na okay kini na nga gamito ninyo. Bisan na mga kalalakin ay naton subong nga mga employee, no? Mga employee naton na nagagamit ng mga sling bag na nga damo subong ka mga tahong bodo nakagwa kagid ba? Hindi sa online kita pero hindi ko hilig sa online. Kamo hilig ka mo sa online, no? Depende na kay sagad ka mo magpili yasang quality nga maayo sa online. Pero kung hindi ka bala sagad, biktima ka man sang katuntos ang iban, damo man variety nga pwede makitaan, kag may ara, mangyas nga makitaan sa internet, sa online as mentioned din Tita We, kag may ara man sa mga mall. No? Piliun mo lang ang insakto. Ang insakto kag maayo, kag bagay sa imo. Kag bala ina kinahanglan mo kid na damo kita pwede nga masiling naton importante sa aton kabuhi. Pero dapat, permi man naton ilakip ina sa mga priorities naton sa aton kaugalingon. Panglista bala, kaglantawon mo anugin ang pinaka para diri sa akon, palangga man ang imo kaugalingon. Malahalon man o kung pangmasa man ang presyo sang regalo nga baklon mo para sa kaugalingon mo, okay lang ina. Para bala makasiling ka, at least nakabaton man regalong kaugalingon ko. Di ba? Ti ulan-ulan, subong pwede ka man kabakal payong. Kahit ti pareho sang rilo, mapuslanon man ang payong, di ba? Ang payong, kabalo naman kita, mapuslan tayo na subong kay maulanon ang panahon. Kaya bisan tig-ilinit, payong kinanglanon man naton gyapon, pwede naton ina magamit, di ba? Yes. So, pili lang ka mo, regaluhan mo kaugalingon mo rilo, hindi gani payong, hindi gani bagong bayo or pantalon, hindi gani sapatos or bag, whatever, nga, hindi importante sulito ni Tita Wilma ang presyo sa imo baklon. Importante may something ka nga i-gift sa kaugalingon mo, kag ma-appreciate mo man ang ginitawag Christmas, kag pagkatapos iya ang kalipay. Oy, tandaan nyo mahal man ina o kung hindi, kung mabakal nyo para sa kaugalingon nyo, hindi gid ka mo maghinulsol. Hindi gid ka mo maghinulsol, kag hindi nyo gid pag hinulsulan ina. Kay nga, hindi mabayaran sang kwarta o kung material nga bagay ang kalipay nga mahatag sa inyo sang regalo ninyo sa inyo kaugalingon. Alas 2:18 na Action Radio Philippine Standard Time. Daligid lang tawe. Manamyaw tabala na halin sa aton sini text hotline. Mayong hapon Tito We, ginagwit ko lang gali pareho kuman nga senior high school students. I know nga grabe gid ang struggles nga na-experience naton sa new normal nga klase. Tungod bisan ako, ginabudlayan man, same man sa mga college, but never give up. Kaya tani. God bless sa tanan. TY, tita, bao, kanami nga anak. 6760, maka-inspired kini na sa itong sini mga palangga nga mga tagpalamati. Ilabi na sa itong mga estudyante. Good PM, Tita Wilma Tamyaw kulang sa Raga, kag di maala family sa Bantayan Island. Ang Tamyaw Fred Hila. Kaling-kaling, Zone 2. Yes, ang kaling-kaling, Zone 2. From 7413. Good PM, Tita Ginatamyaw ko ako na po. Kagumagad nga si Riza Obando kag si Zan. Maayong hapon lang kamo dira sa barangay Kabakungan. Ang nagapanamyaw ang imo nanay
Ubandos, 7778. Boy, nakakalit man ko ba? Salamat, gid. Tita, greet kami da. Soto family, Nanay Feli, Tungtong Taniel, Felmar, Inday, Rica Joy, from J. Soto Sangtangob. Advance Merry Christmas, ka-cute, tita, katingog mo. Ay, abaw, ka-cute, gido. 2345, madamo, gid nga salamat. Tita Wilma, ga-monitor kami diri sa radyo sa imo program. Lihog tamyaw, 2 kids ko, Grace, kag Queen. Timplatora, thank you. Ang nagapanamyaw, Mama Daday, 2919. Mama Daday, mayong hapon, salamat, gid. Dira kay iting 5, mayong hapon, sa imo manbugos nga panimalay. Aha, Tamyaw ko family Laparan, Labaniego, Esparicia family. Ang kapanamyaw Nunoy Laparan, sa Purok Tumpok, Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, 9669. Okay, makalitan ko may nakaroon. Pag may time, sa aton sini, ang aton sini bala text hotline. Salamat din. Alas 2:20, Action Radio Philippine Standard Time. Ay, sa ito nanay dira mga kauturan ng aton sa ni Panyawan Liniment Oil. Ang aton sa ni Panyawan Liniment Oil, produkto inisang said farm. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Okay, kay Sally Niepes Villases, Sally Niepes, Barangay Kabakungan, La Castillana, salamat, gid. Mayong hapon lang da. Maria Teresa Hoffelinia, yes ma'am, thank you, gid. Chori Montiliano, kag kay Remedios Makilan, great day. Okay. Please greet Daibel Ginanao for her birthday tomorrow, December 6. Daibel Ginanao, happy 6th birthday in advance para boss. Ay, hindi. Happy birthday para boss. Advance. Hindi ako mimitutuwi. Happy 6th birthday. Okay, boss 6 ang iya sini birthday. Sorry. Happy birthday, Daibel Ginanao. Kag, kay Erwin Gonzalez, good PM, Tita Wilma, pamati kami di sa Maaw. Sa mga taga Maaw, dira mayong hapon lang sa inyo. Salamat, gid. Kay Inday Giselle Franco, dira kay Kukoy, salamat. Yerb Queen Yol, good afternoon. Tita Wilma, salamat. Remedios Makilain, ay man, Inday Michelle. Nga kagwapa man ini kay Inday Michelle. Daw mo man guro kagwapo kay Tuto, JM. Good afternoon, Tita Wet. Thank you, gid sa imo Inday Michelle. Good boy di siya, ana. Watching from Zone 14A, pa-shout out kay Samsung Sales and Family Ayagan. Hali naman ina kay Jomar Ayagan. Baka damo gid sa ila, no? Kag dira man mayong hapon lang kay Susan Amido sang Antique, about San Jose Antique. Salamat gid kag mayong hapon. Kag yes, Tita Wilma, Lilibeth Ninia, mayong hapon kag kay Jory Montiliano, kag kay April Joy Buenaflor Gaston. Virgie Alpinia, kag kay Jessica Dumalauco Tapdasan. Sylveth Yap, kag kay Joselito Nicolas Dagudog, salamat man. Kay Smooth Spirit party na account name, no? Smooth Spirit, salamat. Pek Q, kay Remia Conclara Antiporda. Balikan ko lang na karon inyo mga greetings, relax lang ka muda. Mga balita nga una nabatian
Mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang Nagsang kamaturan. Okay, no? Sa itong mas share dugang sa inyo sa sininga hapon, na naman to Tita Weman, ha? Karon iya nga hapon, kabalo kita sa gihapon dugang kulang to sa aton ginistorya kaina sa inyo. May mga nanay, may mga ginikanan na nga nagaka-stress sila iya tungod sa nga aton gina-experience sa karon nga pandemic kag nagaka-stress man sila tungod sang ila preparasyon para sa panahon sang Pasko, sa pag-abot sang adlaw sang Pasko. Pero kinahanglan sa nabala ni Tita Wilma, hindi tayo magpaka-stress. Kung hindi ginman malikawan, kinahanglan mabuhin-buhinan na ang tendency nga ma-stress ikaw. Basta sundon mo lang ang atong mga suwestyon sa inyo para malikawan naton ang Christmas stress sa karon iya nga
Christmas season. Una-una kung pwede lang, tanawon mo kung ang tawag ba lang, ginapangayo sang commerce sang Pasko, amo ang nagatag sa imo sang tensyon. Kay kadamo ang nagaka-stress kung sa nahambal na nato nagahilapit ang Pasko. Kay mabatyagan nila nga sobra, sobra gid kadamo sang mga gina-endorso nga mga bagay o kung kadamo gid sang mga galastuhan. Kay nga kadamo sa inyo sa ginapanumdom sa mga pagkaon kay mga regalo ay huo nga mga anak mo. Pero ari nagapabili ng tanan nga malipayon sa sinaiya nga panahon. So kung amo ikaw sina na focus ka sa kung ano man sa kung ano man nga nabatsyagan mo nga matudtod nga kahulugan sang Pasko sa imo pagkatawo. Kag siguraduhon mo man nga activity o kung ang desisyon among imo mangin gabay sa amo iya nga kahulugan sa imo sang Pasko. Tandaan mo na hindi ka magpaka-stress kasi Pasko ay kinanglan may pamasko. Alang-alang ka magbuga bulawan para ibakal sang imo kay gusto mo kung wala bala mga anak nan kinanglan makontent to kita sa kung anong ara lang kag masarangan naton nga ipaambit. Okay? Indi gid pag-obligaron ang kaugalingon nga mag-entra sa mga okasyon kung kinahanglanon gid nga maka-save ikaw. Kung kinahanglanon gid nga mag-save, no? Sigurado man siyempre maka-save ka tungod sa karon, di ba? Kadamo sa mga bawal, damo sa mga ginadumili nga mga gathering, especially ang Christmas party, mga reunion, di ba? Kay ti kadamo basta Pasko kadamo sang mga okasyon may ara gani ang mga alumni kaming wala na Tita Wilma na isubong mga family reunion ara gid no Christmas party hindi gid madula pero kinahanglan limitahan kag kinahanglan man maghalong-halong temyara nga gusto gid mag-celebrate sang Pasko ang mga gathering simuon gid kag masiling tayo mag-celebrate sa Pasko syempre upod lang ang aton pamilya mga pamilya talang kag ang suod tagin nga abyan nga masiling naton inaiya permigig ka mag-inop danay okay malang na kag basta nagasunod lang kita sa mga dapat naton himuon may ara man da iban nga daw do hindi man gid sila ya excited kag may ara man nga pila ka mga cases nga deadma lang sa tanan nga mga idea sa tiyon sang Pasko. Teko na mo ka na, kung hindi mo yung gusto nga mag-celebrate bongga gid, pwede man tungod ang tanan, di ba? Ang tanan may kahilwayan kung ano ang aton balatsyagon sa panahon sang Pasko. Tandaan mo, ikaw sa gihapon niya ang may kinamatarong sa pagpili sang mga hitabo nga igakalipay mo. Kung hindi kaya enjoy sa ginatawag nga Christmas, okay, biit. Kung hindi kaya, kung happy kaya sa imo nga kontento ka na dira ka lang niya Ang iban pa ba ilang ako naga-enjoy man sila, respetuhon mo man, di ba? Tiko ng bilog iyang ideya para sa imo nga ang pag-celebrate sang Christmas, sobra-sobra, tagaan mo man chance ang kaugalingon mo, na kinanglan tagaan mo man regalo na nga mangin stress-free ang Christmas para sa imo na paano mamalibad ka na kung kung ano man nga adlaw ang hindi mo bala gusto himuon amo na during Christmas season especially nga December na ti parang kabalo ka mag-say no. Kaya may ara mga tao hindi kabalo mamalibad mo. Sige lang pagkatapos maghinulsulman. Ay wala na ko gali bilin kay ubos ko kay amo kami sini. Nan kinanglan kabalugid iya, di ba? Tandaan nyo lang na nan. Kaga magluwas pagit sina Tita We. Ari pagid ayho na kinahanglan hatag kagid lang niya husto nga budget kag kinahanglan hasta lang dira na kay nga kung ang budget mo amo sini kag pasugtan mo lang ang imo nga gusto ay maka-stress ka lang kay nga ang imo gali nga budget to na ubos sa lain nga bagay
Ti ko nilibog ulo mo sa imo dapat ihatagan sa paggasto sa Senado. Yan naman siling tabla ang mensahe dira. Tama lang gid ka simple mo. Kung nabudlayan ka sa paghimo o let's say sa paghimo sang budget para sa sinaang okasyon, okay lang. Total, ano gani? Dasig man lang tapos ng bulan. Pagkatapos December, January na, back to normal na naman ang tanan. Wala na pagagastuhan. Amo na ba lang katabo sa iton? Mayara ka 13th month, mayara ka Christmas bonus. O pagkatapos, at the end, after New Year, ay wala na, ubos na, buslot ng bulsa, nagpalibog ka pa. Diba? Kinanglan sa subong pa lang yan, at tiyempo, samtang wala ka pa sa may ginauyatan, planuhon mo, kung ano lang ang imo iya, dapat himuon Christmas Day and New Year's Day, ha? Kagtagaan mo gid limitasyon kung magasto ka para sa iban. Gets nyo? Tagaan nyo gid limitasyon kung magasto ka para sa iban, kag kinahanglan, ano pa gid, Tita Wilma? Kinahanglan ang mga kabataan. Kung ara kaya, naanad kaya nga mga kabataan na tagaan mo yung regalo, hatag ka lang budget, let's say kwarta mo, 500 pesos, maamo lang na ang akong preparasyon para sa mga kabataan, ilista mo na nga ang kabataan nga tagaan mo kag amo lang ni masarangan nga bagay nga mahagtag mo sa kabataan, kaya ang kabataan sa gamay nga bagay, on Christmas Day, ay happy na sila na may bagay ka lang nga mabakal para sa adlaw sang Pasko kag matag mo sa mga bata ay hindi na mapulong ang ila kalipay kay nga na kapin pa ko naanad sila nga ikaw ang ila Santa Claus every December 25 ti amo gina siya. Kag kabalugid kita nga mga kabataan subong hindi pa ya pwede sa mga mall, kita may naton kung kaisa gusto man sa ginikanan kun tani no mga kabataan dira sa mga malls galing kay ti ara wala sila ginapasulod wala ginapasulod ti mga kiglang ang ginikanan. Pero dapat inchindihon nyo ngang ilaman ginahimo para sa safety sang tanan. Especially sang inyo sini anak. Di ba tawe? Oo. Na. Kag, yes. Ara limitahan man ang pagbisita. Pagbisita sa mga retail stores. Kadto para magbakal. Kung mamakal ka bala. Magtanaw ka sa mga items online suggestion ina na kay nga kung magkanto ka sa mga retail stores tuod gadinas ukanay lang ga bungguanay lang abaga kag abaga di ba hindi malikawan gidya ang pagginutok kabudlay ken so ang paghalong nakadepende sa gihapon sa aton depende sa inyo kung ibutang ninyong inyo kaugalingon sa peligro na hanungod sa pandemic nga aton ginapangatubang. Kay ti kabalo kita, kag hindi man lipod sa aton, nga ginhambal sang aton sini ahensya sa ikayong lawas, nga ano gani, Tita Wilma, hindi ya siling may face shield ka, may face mask ka, may face shield ka, kadto ka kung din nga lugar, safe na safe ka, ay hindi kagin magsalig, no? Mano siling naton. Ara na lang naman sa kaugalingon ta kung paano man ta magsalig mo, di ba? Magsalig, maghalong mo, di ba? Yes, himuon ta na. Ay, Alas 2:38, Action Radio, Philippine Standard Time. Balik si Tita Wilma. Pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials para sa aton horoscope. Sample Plus Gold. Si Mercy, harap po. Pamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Yes, good afternoon. Salamat, Gid. Watching live from Bago City, Jocelyn Alerta Cordero, Mamel Churita Ferrer, mayong hapon lang dira sa inyo. Kag yes, kay Feli Froilan. Good afternoon, Tita Wilma.
Kay Thurs Vergara Sancho, good PM, Action Wilma, monitor lang ko di sa Moises Padilla. So, salamat gid sa inyo. Sa Remedios Makilan, ara man. Salamat gid dira sa inyo. Kag, tawe, dali lang gid. MC Fuentes, mayong hapon sa imo, salamat man. Salamat gid. Kag madamo gid nga salamat. Masalamat. Pasalamat tayo na lang tanga-duwa. Okay. Kag, Probilino Margino, salamat man kay Dennis Perma. Inday Ma'am Nelda Siguanse. Ma'am Nelda Siguanse, good afternoon. Kay Rinaldo Poderoso, kay araman si Marcelito Fernandez. Kay Kenneth Valencia, salamat. Kay Philip Laurente. Yerb Quanyol, salamat gid. Dino Alik, kay Chin Bayawa Gonzalez. Christian Monterde, kay Corcor Kikoy Palabrica. Dads Mateo Valgona, salamat. Mayong hapon. Kay Neil John Di Palubos, kay Liza Libuon, kay Amor Malayang, salamat and salamat gid. Kag araw sa Jessica Tutusan Villasor, mayong hapon man sa imo. Jenny Sagubay Lingko, kay Rian Montesa. Lilibeth Ninia, salamat man. Kay Jory Montiliano, salamat gid. Kung may tiyempo si Tita We, mabalik pagid ko, relax lang kamo da. Jocelyn Alarta Cordero Hilyang, salamat man ha. Okay balikan talang kamo dugay-dugay naman. Swimming lang gini or honors ng iban? Sila tanan di puro mas labi mga honors na. So pa sila? Ano na ina? Tayo na ro ija. Wala pa na siya nabuksan. Buksi lang. Ari ang sa likod. Iyo dia. May cellphone kami. Ari Nawi. Ari pa ito nga. Ginapasalamatan kung gid ang tanan-tanan nga katapos ang Action Radio kag ang nag-offer sa siniha promo sa ERP. Kay para sa ilan ang atigayon ang amon mga nasolusyonan gid ang amon problema sa amon bata. Kag madamo gid salamat sa inyo tanan-tanan labi ni sa mahal nga Dios ang gintandog gid ang amon na problema. Good lang. Mayo lang gani kay upod kami sa pakaisa ko bala sa boarding house. Namo na gisakop gid nila ko sang pagkaon mo natin makapiyan-piyan. Hindi gid mayo pamabudlayan. Oo. Allowance mo lang yun na wala ka man niya reklamo, wala ka man niya 300 pesos, iba niya timiara gid sila ina. Wala man kay ging gusto ko nga digto ko bala mas kila kay amo to ang namian ko nga school. Mo lang i-endure lang kay sa dason ma-pay out kinatanan nga. Anong ginang pinakagusto mo mangin ka sa uli? Mangin teacher, science teacher ang ginang gusto. Science gid ang favorite mga subject. Subong nga modular class, kamusta ka mo? Kamusta ka? Nang okay man lang. Nang una-una yung first 2 weeks bala nang amugin na nang dumabala, amugin lang ka-unfair gid sa sitwasyon. Pero sing nagdugay naman naka-adapt ka na kag nakabaton mo na yung mga sitwasyon. Amo na nang okay naman nang naka-adapt ka na sa situation nang mayo na gid ang nang hindi ka nagawa mag-struggle gid na. Sa inyo nga part nga daw wala iya mayo nga cellphone, mag-sense ng anong kabudlay, anong budlay gid, anong sitwasyon man? Nang kabudlay kay mabalaan mo gid lang nga nga do ka unfair bala sang amo ni nga sistema nga ang education nang hindi na bala nang do may barrier bala ang maka lang gid ang may ara lang gid resources nang dason nang maanan mo nga ang iban mga classmate kay hindi sa mga discussion ikaw hindi dason answer ka lang module nga wala ka lang ikabalo kung paano ansiran na. So that leads you nga nabalaan mong ARB 4 pace paano mo nabalaan?
nang nabatian ko sa radyo gid ng October. Basta nagsulat gid ko din pagkagabi, dason nagin nabalang ko danay ni Leona nga nasulat pa lang. Hindi ako tanay kinahuya gid ko yan. Huya ko sa mga amo na bala silingin sa akon. Na sige na ba na ng opportunity na amo to nagsulat ko dayon, dason si gabi ko pa to gisulat kay mas namin ba kung gabi kay ikaw lang isa wala makaano na dason na mo na nangingita ko sa may yung picture na Wilma Padayon, alas 2:45 na Action Radio Philippine Standard Time. O nagapamati sila kuno sa Maaw Titawe. Salamat gid sa inyo dira, Sir Erwin Gonzalez. Hello Titawe, mayong hapon. Monitor lang kami gali upod sang family ko, tamyaw lang gali family Hipana kag family Plagtiosa. Salamat gidira sa inyo. Mayong hapon lang gidira. Kag yes, stand by na para sa itong sani horoscope sa karoniya nga adlaw. Sa itong sani mga horoscope karon nga weekend, Sabado, Nobyembre 5 tuig 2020, unahon naton ang zodiac sign nga Sagittarius. Ang mga Sagittarius sa mga netaw Nobyembre 23 tubtub Nobyembre 23 tubtub Disyembre 21. Naga-enjoy ka subong Sagittarius sa imo ginahimo na mabatyagan mo subong ang kadalagan na wala ka lang makilala sang katawhan pero malapit kang mangin malapit gid sila sa imo. Padayon na lang ang imo pagkamatinawhayon sa tanan nga kahigayunan. Maswerte mo nga mga numero 5, 23, 11, 56, 42, kag 32. Cyan blue is your lucky color. Sa mga Capricorn, amo naman ini mga natawo, Disyembre 22, Tubtubinero, Justin 9, na subong nga adlaw man, feel mo ang kadalagan, malipayon ka, excited ka sa imo man negosyo ang ginumpisahan, upod na ang mga malapit mo man nga mga abyan. Mga maswerte mo man nga mga numero Capricorn, 6, 15, 38, 14, 46, kag 22. Your lucky color is ultraviolet. Sa mga Aquarius, ang mga Aquarius na tao Enero 20, tubtub Pebrero 18, padayon na ang tanan nga grasya nga gusto magsulod sa inyo puluyan. Dumdumon mo gid Aquarius kadamo sa mga nagapalangga sa imo, gani hindi ka dapat magpangduha-duha. Mga maswerte mo naman nga mga numero 10, 15, 24, 32, 38, kag 45. Sun yellow is your lucky color. Ang mga Pisces naman, ang mga Pisces, ang mga natao Pebrero, Justin 9, tubtub Marso 20, damo kasang mga events nga mahimo. Feeling fulfilled ikaw karon nga adlaw Pisces. Pero kung pwede, pahuway ka man kung may time. Mga maswerte mo naman nga mga numero 3, 23, 28, 11, 45, kag 32. Ruby red is your lucky color. Yes, ang ito naman mga Aries. Ang mga Aries sa mga netaw Marso 21, tubtub Abril 19, maangkon mo ang kwarta. Maangkon kag mabaton mo ang kwarta pero hindi mo anay pagtandugon kung ara na Aries. Suno sa imo horoscope, kung may ara kagid man mabaton nga kwarta, i-deposit mo anay sa bangko. Kag pamensaron ang dapat mo himuon para dira, para magamit mo sa husto. Mga maswerte mo nga mga numero 7, 25, 46, 15, 32, kag 48. Dollar green is your lucky color. Taurus, ay mga Taurus naman naman ini mga netaw Abril 20, tubtub Mayo 20. Ikaw, Taurus karon nga adlaw, mangin malipayon ikaw. Kay nga upon mong imo pamilya. May ara ka mo paghambalan nga sa diin makahatag sa inyo sang bugos nga kalipay kag makahimo kamo sang mga maayo nga mga ideya nga makabulig sa inyo pagpangabuhi.
nami ba? Taurus, mga maswati mo naman nga mga numero 2, 26, 30, 12, 43 kag 50. Mocha brown is your lucky color. Okay, ang aton man anay una nga bahin sa pagbasa sa mga zodiac sign para sa inyo mga horoscope para sa aton horoscope. Yes, DTX 500 capsule. Ina naman para sa complete management sa aton sa niliver o kung aton atay.
Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito From Family Dinoy, salamat gid. No, kay Inday MC Fuentes, mayong hapon. Merry Christmas ko na miss you, Tita Wilma. Okay, salamat gid. Okay, sa siniyang bahin, tapuson anay ni Tita Wilma ang mga nabili naton nga mga zodiac sign para sa aton horoscope karon nga adlaw. Gemini, nakita Tita Wilma, ang mga Gemini ni tao Mayo 21 to Hunyo 21. Tanan nga ginapangabay mo, hindi imposible nga maangkon mo, Gemini. Kung magtingwa ikaw, kag magsakripisyo, maangkon mo gid ang kahamungayaan. Girl. May suwati mo nga mga numero 5, 15, 32, 28, 42, kag 35. Dollar green is your lucky color. Yes, mga Cancer. Ang mga Cancer naman ni tao Hulyo 22 tubtob Hulyo 22. Nagbalik na ang full operation sa trabaho mo, no Cancer? So, mangin happy na ang bilubo nga adlaw. Tungod nga, may bago ka naman nga makilala, so happy lang. No? Maswerte mo naman nga mga numero 9, 36, 8, 42, 52 kag 25. Cyan blue is your lucky color. Sa mga Leo, ang mga Leo ni tao Hulyo 23 tubtob Agosto 22, tanan nga eksperyensya mo mga pamaagi ina para nga mabless ka, magrasyahan ikaw. Pasalamat ka man sa mga leksyon nga imo nakuha sa imo mga naagyan. Mga maswerte mo naman nga mga numero 6, 15, 25, 42, 8 kag 34. Emerald green is your lucky color. Mga Virgo. Ang mga Virgo naman may mga nitaw Agosto 23 tubtob Setyembre 23. Abiyo si sa ang kaugalingom mo Virgo, may nagasunggod sa imo. Isa pa gid, buliging kaugalingon mo nga mag-improve para matuman mo ang imo ginahandom. Maswati mo naman nga mga numero 2, 7, 25, 25, 28, 32, kag 19. Mango orange is your lucky color. Sa mga Libra, ang mga Libra mo ini mga nitao Setyembre 24 tubtob Oktubre 23. I-appreciate mo ang imo kahilwayan sa karon. Tungod mahimo mo ang gusto mo basta sa kaayuhan. Pilion mo ang mga maayo lang bala nga mga bagay. Para mag-ayo man ang imo pamatyagan. Hindi ka magpanimuron lang da sa isa iya ka lugar sa sulod sa inyo balay. Tindog kag lingawa ang kaugalingon mo. Mga maswati mo nga numero 23, 31, 52, 28, 40, kag 35. Scarlet red is your lucky color. Sa mga Scorpio naman, ang mga Scorpio nito, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22,
ari pagid. Dulaa ang imo pag-ilusyon sa isa ka bagay. Dulaan na kay hindi siya nami, no? Kung dulaon mo ina, mabatsyagan mong katawhay, kag ang kaayo sa imo kaugalingon. Padayon naman ang imo pagpaninguha para sa imo kaayuhan, Scorpio. Maswati mo naman nga mga numero 9, 19, 27, 36, 45, kag 53. Emerald green is your lucky color. Nabatian nato na itong tag sa ka-zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope para karon nga adlaw, Disyembre 5, tuig 2020. Action Radio Philippine Standard Time in Ponto Las 3, ay itong 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Padayon kita sa pagpangamuyo upod sa Orasyo Imperata batok sa COVID-19. Orasyo Imperata batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo panabang batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19 nga nagutas sang kabuhi kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami.
Amen. Kag madamo gid nga salamat mga palangga naton nga mga tagpalamati sa pag-upod kay Tito Wilma sa pagpangamuyo kada hapon na batok sa aton ginaaway sa karon nga coronavirus and COVID-19. Okay, ang ato na pagpangapikapi tungod is coffee break na upod ang isa ka sachet sa Z. Abaw, ang ano gali tawe ho. Mayong hapon lang nagay tawe dum. Okay. Happy birthday kay Bea Alison Alvarado, no? Bea Alison Alvarado, happy birthday lang kay tita mo Nini Kabatas. Wag pamati sila ni Nanay Iming karon nga hapon. Ara sila sa may balay-balay sa puno sang paho. Wow, salamat gid sa inyo, na? Salamat gid sa inyo again. Happy birthday sa imo. Kag kainday Virgie Olfin Delman bawg udyakan man kunong iya apo kay tuod kunong iya horoscope. And anyway, thank you kid. Kag si Tita Wilma wala na sang panahon, gani kita magapaalam sa aton pagpangalagad karon nga hapon. That is This Is My Life. Ang ato na Bible verse for the day halin sa John chapter 1 verse 14. The Word became flesh and made His dwelling among us. We have seen His glory, the glory of the one and only Son, who came from the Father, full of grace and truth. I can't say goodbye. Saliwat, salamat sa inyo tanan mga palanggan naton nga mga tagpalamati. Happy weekend kag happy family day para buwas happy Sunday. Lunes na naman. Kita magakita ay. Standby na sa mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Iba aksyon mo importante. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyo